Yeah. Andiyan. Pagdabi ka na ba binarusgaran na to? Yeah. Si Andrew Bilyones sa eskwelahan, maalam kagwapo, kilala gitanan. Chick boy sa campus, damo gahanga. Matinlo nga bata, permi nag-aalaga. Tatlo ka, beses pagid maligo kada adlaw. Katahom sang aura daw wala sing kapareho. Kabuhi niya sa to daw kahapos lang. Kalipay kag damgoyara sa iya kamot tanan. Pero sang nagligad ang pila ka bulan, may naglain gid sa iya kabuhi tanan. Mga desisyon nga hindi insakto, nagdala sa iya sa madulom nga dalan. Nagbago ang tanan, sang nag-intra sa bisyo. Nadala ang kaugalingon, nalulunggit sa amo. Ginahambalan siya nga mabaho kag wala ligo. Pero wala sila kabalos ang iya ginagyan nga tinuod. Bukas nga tamlagiya na dulan na, sa kasakit nga wala gid niya ginpabutyag. Ginapahog pa siya sang mga tawo nga wala kaingkindi sang iya kabuhi nga tinuod. Isa siya kabata nga gin-adopt lang, wala gid pamilya nga iya masandigan. Sa sulod sang iya tagipusoon, may kasubo nga hindi niya maambit subong. Ginahimo niyang tanan para magpabakod, pero ang kalibutan daw kontra gid sa iya buot. Sa kada insulto nga iya nabatian, mas nagalalo mang iya kasakitan. Hindi bala pwede tagaan sang paghangop, hindi bala pwede hatagan sang gugma. Kayang tawo nga ginahusgaran naton, may istorya nga wala pa naton nabatian. Nagbago ang tanan, sang nag-intra sa bisyo. Nadula ang kaugalingon, nalulunggit sa amo. Ginahambalan siya nga mabaho pag wala ligo. Pero wala sila kabalos ang iya ginagyan nga tinuod. Nagbago ang tanan, pero hindi pa huli ang tanan. May paglaong pagit sa iya kabuhi nga gilubong sang kasakit. Bisan nadula siya sa dalan sang bisyo, may kahayak pa nga nagahulat sa iya Andrew. Pamatibala sa imo tagipusoon, may tao pa nga handa magbulik sa imo. Bisan ano pa ang imo ginagyan, hindi ka nagaisahan sa sininga kalibutan. Si Andrew Bilyones nga bata may pag-asa, patani sa iya buwas damlag. Nagbago ang tanan, sang nag-intra